Kag sa number 1, matapos ang inoras nga bunok sang ulan, ginbaha ang pila ka mga dalanon sa Bacolod. May motorcycle rider pa nga nahulog sa manhole nga natabunan sang tubig baha. Mga gwa sang malls natamaan. May report si Romeo Subaldo. Amo sini ang sitwasyon sa gwa sang SM City Bacolod kaina sa may reclamation area. Sa video ni Sherwin Sereritan, makitaan nga nagdalom na naman ang tubig baha nga halos labot na sa tuhod. Wala gin palabay ang magagmay nga mga salakyan kay madalom na katama. May mga napuwersa nga magtiniil kag mag-ubog sa baha para hindi lang ma-stranded. Sa gwa naman sa Robinson's Place, Bacolod sa may Mandalagan, daw kape ang kolor sa tubig baha. Sa video ni Japthi Dukay, makitaan gikan sa ibabaw ang pilahay sa mga salakyan halin sa norte, pasulod sa Bacolod. Ini ang resulta sang inoras kapag bubo sang ulan sa syudad. Sa kakusog sang ulan, halos ma-zero visibility sa dalanon. Gani may pila dayon ka mga lugar nga ginbaha. Sa may 6th Street, nag-awas gikan sa buo sa manhole ang tubig. Nagsaka na sa gutter ang baha. Sa may CL Montelibano Drive, daw nagtuhaw lang ang suba sa dalanon. Sa may Lacson Street, may porsyon nga madalom ang tubig. Kagbangod nag-set up sa mga kiosko kag stage, halos wala nagagiho ang lakat sang trapiko. Hulog sa manhole. Sa may corners ng 12 kag Lacson Street, nahulog ang ini nga motorcycle rider sa may manhole nga natabunan sang baha. Sa ka-rider, nahulog sa manhole. Pati ang Comelec office malapit sa plaza, ginsulod man sa baha. Gaya na puwersa ang mga empleyado nga mag-improvise ang latayan, nga ginsugpon-sugpon nga mga pulungkuan para makagwa ag makasulod sa ila opisina. Pati ang mga pasahero sa Bradco Port, ginbudayan sa pagpangita sa masakyan para makagwa sa puerto. Sa norte sa Bacolod, masanag-sanag, hindi mabunok ang ulan, amuman sa sur. Wala sang bagyo, may duha ka mga low pressure area karon sa Pilipinas. Ang isa, ara sa Baler, Aurora. Pero ginapaabot nga hindi ini mangin isa ka bagyo. Samtang ang isa, yara pa sa gawa sang PAR, kag gina-forecast ang pag-asa nga posible sa Huwebes o kun Biyernes, magasulod ini sa PAR, kag tawgon nga bagyo nga Ramir. Ngayon, medium chance ito na maging isang ganap na bagyo, meaning mababa yung chance niya ng development into a tropical cyclone within the next 24 hours. Pero sa mga susunod na araw, tumataas yung posibilidad na ito'y maging isang ganap na bagyo. Posible itong pumasok ng ating PAR by Thursday or Friday bilang bagyo at papangalanan natin itong Ramil. Sa nagligad nga semana, ginanunsyo sa pag-asa nga posible magapadayon patubtub 2026 ang La Nina, kung sa diin mas nagakusog ang maeksperiensyahan nga mga pag-ulan kag mas madamo pa nga mga bagyo ang magasulod sa Pilipinas. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.